nakita, ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag na ako sa ngalan Irish. Nagapanoigon sa 25 anyos, kag pag wala ako makatapos sa akong pagtuon sa universidad. Nagaplano ako nga magsulod sa isa ka publication. Bangod ang akong kurso, amo ang maskong. Apang isa ka adlaw sina, may ginhambal sa akon si Mami, kagin kakibot ko gid. Agod mahangpa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Karon nga nakatapos ka na sa imo pagtuon. Isugid ko sa imo kung ano ang plano namo ni daddy mo, Iris. Ano ina, Mami? Sa madason nga Domingo, mamalayi na sa aton si Ramon. Ramon? Sino nga Ramon, Mami? Si Ramon San Juan, ang amigo ni daddy mo. Mamalayi siya? Sakay sino? Sa imo. Alangan naman nga ako. Mami? Nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog. Matuod ang akong ginasiling. Ginahulat lang namon ni daddy mo nga makatapos ko sa imo pagtuon. Kag isugid sa imo ang tanan. Mami, si Mr. San Juan, abyan lang ni daddy. Hindi. Naluyag siya sa imo. Amo ina, nga makadto sa diri sa balay. Mamalayi siya. Pero Mami, tigulang na siya. Iris, 50 pa lang si Mr. San Juan. Kaglamharon pa kung tulupon. Hindi ako mamana sa iya, Mami. Hindi ako mamana sa iya. Magpamati ka, Iris. Mamana ka sa iya. Tungod sa paagi nga ina, masolbar ang aton nga problema. Ano nga problema? Naputo ng aton negosyo nga fast food. Kag, amo ina, nga magpamana ka kay Ramon. Kay maluwas niya kita. Mami, amo gani nga mangita ako sang obra. Kag mabaton ka sang sweldo? Nga kulang pagani sa imo? Mami, hindi ako makabatas ka magpakasal kay Ramon.
Hindi ako magpakasal sa iya. Iris, kung matuod nga palangga mo kami, magpasugot ka sa among ginasiling sa imo. Ikaw lang ang abon paglaom ni daddy mo. Mami, Sa Domingo, makadto kita sa beach. Ma-ekskursyon kita dito. Kag dito man, hambalan ang inyo kasal ni Ramon. si Mami kag si Daddy. Nagasugilanon kay Ramon sa rest house ng beach nga ini. Kag ang duha ko kapakaisa. Kag ang maid ni Ramon among naghahanda sang pagkaon nga saluhan namon. Kag ako, nagpaamulya ako diri sa malino nga bahin sang beach. Nagsiling ako nga malibot-libot lang ako. Kag mabalik lang ako dayon. Apang, gusto ko nga magpalayo sa problema nga doon sa nagakuga sa akon. Luya ko nga magsingkit. Kag naisipan ko nga tapusan ang problema ko. Ay, nagasakit ang akon ulo kung saan ako mapalagyuhan ang akong problema ka ini. Hindi ako magpakasal kay Ramon. Mas maayo pa nga mapatay na lang ako. Mas maayo pa nga mapatay na lang ako. Excuse me. May tao sa tupad ko. Malabang iyang buhok. Kag barba sarado. Excuse me. I hope you don't mind asking. I've been observing you over there. Though sa may hangin na naghutik siya kung nga palapitan ko ikaw. Karon nakibalo na ako kung nga may problema ka. You are crying. Wala ko yan nagkahibi, Kan, may nadumduman lang ako, Ako gali si Jared. And you are... Irish. Oo. Gusto ka. May problema matuod ako. May mabulig bala ako? Kay balo ka, may talent ako sa mind reading eh. Kaga nabasa ko. Nga may ginapanaguan ka. Gani, nag-decide ka nga mag-isahanon, right? Ay, sorry. I should mind my own business. Maybe I better leave you in peace. Hindi. Kan, kinahanglan ko ang kahambal. Okay. May ipakita gali ako sa imo. Nakita mo blang rest house nga inasaunhan? Dira ko nag-istar. Ginpahulamin na sang friend ko. May ipakita ko sa imo. Ina kung may sali ka sa akin. Aba, oo. Ano ba na ipakita mo sa akon? Surprise! Samtang nag-aisahanon ako sa beach nga ginkantuan namon, may nagpalapit sa akon nga isa ka lalaki. Kag nagpakilala ini nga si Jared. Kag nag-offer siya sa akon nga makadto sa isa ka rest house tungod maipakita siya sa akon. Tungod may salig man ako sa iya, nag-upod ako. Sa pagpadayon ko pa iya. Ba?
Sinong babae nga ato nga nagwa sa rest house? Ato? Caretaker ato sang rest house. Siyang nagatipan sa akon diri sa sulod sang rest house kay ni. Ato ganito itong ipakita ko sa imo. Kari ka. Ba? May nakita akong mga painting na nagasandig sa higad. Painter ka? Yap. Ay, wow! Katahom sa mga painting nga ini. Kanami gali sa imo magpinta? So, friends na kita? Okay, friends. Kakaroon nga friends na kita. Pwede ko na bala mahibalaan kung nga nagahibi ka? Ay, kan. Ginapilit ako sa akong mga parents nga magpakasal sa isa ka lalaki nga hindi ko man gani boyfriend. Kag magulang sa akon sang 20 ka tuig. Apang bisan anong buhaton nila, hindi gid ako magpakasal sa iya. Bisan pa nga siya lang solusyon sa amon nga problema. Ano nga problema? Kuanabi naputo nga mo negosyo. Kag suno kay daddy, ako lang makasulbar sang amon problema. Kung magpakasal ako sa manggaranon nga businessman. Apang hindi ako magpakasal sa iya. Never. Oo, tama na. Calm down. Jared, hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Ang tanan niya problema, may solusyon. Magkalma ka lang. Kag magpakalinong ka kung mahimo. Okay? Okay. Salamat kita. Bisan paano, nagmagaan ang kinabatsyag ko. Sir Jared, may tawag para sa imo? Ba, tawag ka sang caretaker. Sige ha. Pabalik na ako sa akong mga kaupod. Bye. Bye, Jared. Husto si Jared. May solusyon ang tanan niya problema. Kag isa lang paaging naisipan ko. Kag nakahibalo ako. Nasikwayon ako sang akon maginikanan. Upang bisan anong matabo, hindi ako magpakasal kay Ramon. Hindi ako magpakasal sa iya. Tita, ako ini, si Irish. Irish? Ano ang natabo? May natabo bala dira? Tita, kinahanglan ko gid ang bulig mo. Kamu ni Tito Jerry. Kamu lang ang dumduman ko nga makabulig sa akon eh. Maluoy ka, tita. Buligi ako. Ikaw lang ang paglaom ko. Anay ka. Nga abala. Ano ang natabo? Ano ang problema mo? Tita, kalaslon ako sa isa ka businessman nga abya ni Daddy. Pero tigulang na siya. Kag hindi ako magpasugot nga magpakasal sa iya. Bisan pa nga isikway ako ni Mami kag ni Daddy. Ano? Apa nga ang apiliton kanila kung hindi ka maluyag ang magpakasal sa tawo nga ina? Kuan tita. Nagapamir din ang negosyo ni Daddy eh. Kag kung magpasugot ako nga magpakasal sa tigulang nga ini, buligan niya si Daddy nga mabata ka nga mo niya negosyo. Tita, maluoy ka. Ikaw na lang paglaom ko.
Hindi ako magpasugot na makasal sa tigulang nga ini. Hindi ako, tita. O ti ano? Ano ang gusto mo nga matabo? Gusto ko nga magtrabaho sa abroad. Kag kamo ni Tito Jerry, amo lang makabulig sa akong tita. Tungod dira na kamo nag-a-start sa Singapore. Tita, buligi ako. Maluoy ka. Okay. Hambalon ko anay si tito mo sang gusto mo nga matabo, Irish. O sige ha, manawag lang ako karon sa imo, liwan. Sige tita. Salamat, Gid. Bye. Diyos ko. Kabay pa kuntani nga magpasugot lang si Tito Jerry. Kabay lang kuntani. Ari na. Amo na ining ginahulat ko. Diyos ko, kinakulpaan ako. Nagpasugot ayan si Tito. Nagpasugot ayan siya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. This news is brought to you by Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Ang balitang ito ay netid sa inyo ng Pampers, buong gabi, walang palit. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang Swiss